Nagbalibad ang Senado nga batunon ang sabinas sang ombudsman nga para kuntani sa closed circuit television o kon CCTV footage nga gamiton sa investigasyon kangod sa natabo nga shooting incident sang Miyerkules sang gabi. Suno kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, nakapadalaman sila sang notice apang nagluntad ang problema sang hindi na pagbatunon ang sabina. Suno pa kay Remulla, nakasabat na gani si Senate President Alan Peter Cayetano na dapat nga isuspend man si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Gani patod nga nakahibalo na sila nga may suspension naman kay Acting Senate Sergeant at Arms Mau Aplasca. Hindi makahangop si Remulla kun nga hindi pagbatunon ang sabina apang ginapanendugan sini nga bisan wala ginbaton ginakonsiderar nga served na o kun naserbe na ini. Matandaan nga ginsuspend kahapon si Aplasca kag magalawig ini sang 6 ka bulan. Kinahanglan ng suspension suno sa ombudsman samtang padayon man ang investigasyon sa natabo nga lukpanay. Isa ang CCTV footage sa kinahanglan sa investigasyon apang tubtob subong wala ini ginarelease sang Senado. Apisar nagapanindugan ng Senate President nga under attack gid sila sang amo nga gabi.